Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Welcome sa Sabadong edisyon sa This Is My Life. Petsa 26 sa tuig 2022, kamusta sa karon nga weekend? Tapos na din wala mga lalabhan ninyo, nagmalala na, kay tido ka nami man sang kasingki sang silak sang adlaw na. Anyway, sa karon nga hapon tub-tub-tak na stress, kita nga mag-updinay, diri iya sa This Is My Life. Ang aton pamangkot kung kamo dira na kapaniaga na, ano na naman ang ginsaluhan sang pamilya. Mga senior citizen, sa mga kabataan na ito, kagang ara sa tagsa nila ka mga pulian, okay na, bastante na sa inyo paniaga, o kung hindi, importante, wala kita magutman. Kapaniaga kita makakaon kita sang 3 regular meals. Pamahaw, paniaga, panyapon, iban ganit. May mga brunch pa na, di ba la? May pamahaw pa na sila alas 10, alas 3, alas 9 bisang gabi. Pero mga pareho sa ito niya mga pigado kung ano ang ara lang ginapasalamatan. Kaya nusudaan nyo sa pagpanyaga, pabi i-share ninyo dira. Samtang ako diri maghahambal nga mag-updenay kita sa inyo dira mga radio. 684 kHz sa inyo mga lilisuan. Sa FB Live, paagi man sa Facebook page sang Action Radio Bacolod, araman, updanay man kita dira. Kag inyo dira makitaan ang tanan nga mga public and current affairs program na ara dira mabakitaan ninyo kag magluwas man sina ang mga natipon nga mga dalagko nga mga balita sa amon sini News Center, mga flash reports, mga breaking news, dalagko nga mga nagakatabo sa dalagko nga mga balita nga nagakatabo iya sa ayton palibot pungsod Pilipinas kag sa bugos man nga kalibutan. Sa YouTube, pwede man kita nga maka-updanay basta ano gani nami lang aton internet connection, no? Kag syempre, pwede man makabisita kamo sa website sang Action Radio Bacolod. Log in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa nahambal na naton ang aton panyaga, ng aton pagpanyaga kung inong ginsaluan aton panyaga gani Tita Wilma. Ating ako niya masugid man ko sang akon na panyaga kay daw dissatisfied man ako sang akon sinipaniyaga. Talagsama lang tagakaon bangros ana. Pero may mga bangros nga nara sa punong, di ba? Inang cultured nga ginatawag nga bangros, kag ang iba naman mabalaan mo ang bangros nga halin sa dagat kag ang sa punong, di ba? Kung kabalo ka manimaho, sensitive ang imo sini sense of smelling na magkahibalo ikaw kundi na siya naghalin bala sa dagat o kun sa punong. Maski dapa lang ng ilong ni Tito Wilma, very sensitive ina na. Kag timabalaan taman kun sa dagat, pwede bisan nga i-deny sang nagabaligya, pero pasalamat man kita sa aton suki. Kung kaya perbiga bakal sudan or isda, honest man sila. No? Kay may ara man nga mga isda nga daw hindi pwede kaunon mo, pwede sa ila, sa imo, hindi. Pwede sa akon, pero hindi pwede sa imo. Mga amo sinabila nga mga pagkaon. Nga dapat na iton man himuon, kainaman para sa aton, ikaayong lawas. Wow, paamo kay na. Kag magluwas man sinaiya karon nga hapon,
ano gani Tita Wilma karon nga hapon istoryahan naton kisti Sabado subong adlaw. Hindi away pa kagikambal ko ni mo sudan ano imuutan. Kompleto na to kay tibang ros ang isda. Anong imuutan ay digin sigang ko na lang para dasig lutuon sinigang. Sinigang na nga bangros na kay may ara man gamay nga dahon sang tangkong na butangan ko lang balatong kag okra na dason may gabi ko nga daw gamay-gamay lang sa inumol ko dako-dako lang sa inumol sang bata nan ay sus ka nami dason may tanglad man paano ano man lang nadang panyagan nila nga manamit kag ano man sa mga sarsyado nga mga sudan man tingin nyo nga anong ginsaluhan pa-share naman with matching bisaging, okay na nga paniyaga, di ba? Balanse na ina nga pagkaon. Para man sa atin ikaayong lawas. Gani sa siniman nga hapon, since Sabado subong adlaw, Sabado subong adlaw, tulo pa huway kita sa nga basa sa mga sulat ninyo nga ginapadala diriya sa This Is My Life. Pilaman ka mga tupiko ang atong sinima. Paambit sa inyo sa sininga hapon. Magluwas ang aton horoscope. Siyempre, sa karon nga panahon nga mainit ang panahon, ano mapaambit ni Tita Wilma? Kung hambal tanon namit kaunon, tisubong naman kung ano ba lang mga masami nga ma-experiensyahan nga mga sakit sa panahon sang tig-ilinit kag kung paano naton inamalikawan. Magluwas pagid sina sa ito naman FYI portion sa aton for your information karon pagkaon man dayon at ubling hambal ni Tita Wilma nga mga foods which are good for the brain. Mayo sa aton memorya. Di importante man ina para sa aton nga mga seniors. So ina talaga yun ina karon ni Tita Wilma. I-share ina naton sa inyo sa siniman nga hapon. Pero una-una, syempre, ano ba lati? Kadamo, pero basta mainit ang panahon nagatagi may mga araya nga mga skin diseases kung may skin diseases kasami rashes, bungang balhas, makabugperti akong magkatul sang una gahambal ko nga ginabungang balhas ka mo ako yawal for the first time kong in-experiensyahan pertigli kagatul kung may ara ka bungang balhas let's say sa imo armpit or sa imo ilok sa imo mga luko-lukuan ining imo balang abot kun pilon mo ni ining mapunduhan gid balis ang balhas kun ikaw balhason bow gaamo kay na mo may kisikising tiil mo mayo kon sugid lang nang hambal nila nga kaya nila di ba la ano lang nga ni aton tawi ginagamit sulfur gali the best dira may sulfur ointment kag simply sulfur soap na hindi ka na mag pasang kamalahalon subong nga mga ointment ang mga baratuhon nilang kag kinanglan maging resourceful man ikaw magkabuligid para sa sinaiya nga mga masakit kag pilaman kay ti madamo iya sa karon sang magluwas sina Tita Wilma sa skin diseases may ara pag Tita Wilma mo para malikawan na ito ang mga nanari-sari nga mga sakit. So, dapat kinahanglan kita maging preparado, kag kinahanglan kita maging mahinalungon man para hindi kita mabiktima. Ako na biktima na kamo iya. Para hindi kamo mabiktima sang dulot sang tuman kay init nga dalagan sang panahon. Kag isa na dira kadamo bula sa mga ginapang-atake na kung may ikaw mga hypertensive kay nga tungod sa mataas ang aton temperatura, ang tendency is taas man ang inyo sini blood pressure, right? Yes. Di ko magtaas inyo magtaas ang inyo blood pressure, mataas man ang risgong ikaw atakihon. Ina tungod sa mainit naton nga panahon. Di ba la, Tita Wilma? Ang sobra-sobra kainit, tama ginakadelikado. Sa mga kauturan naton nga may ginaantos iya nga balatian. Especially ang hypertension or high blood. Labi na gid sa mga high blood doon naton nga mga kauturan nga mga nagaedad-edad na. Ano pala Tita Wilma ang masami pagid? Ako nakamuno ko, ang inyo dira mga tutunlan paamo kay na bala halungan man paamo na tikitituon man gid halungan ang tutunlan sa tama kainit nga panahon
Kay nga kung hindi kita dira maghalong anuman bala ang anuman bala ang matabo sa aton na. Ano matabo kung malatnan kada karon, especially isa gid sa masami, matyagon mo sa imo tutunan sore throat, di ba la? Ang sore throat syempre kung mag-askad ang imo tutunlan kag magsakit na. Pero mas usual na mabatyagan basta mainit ang panahon, di ba? Kung masakit na siya, na pagtulon mo masakit, mo masilim, kung isa masilim sila, acute inflammation, or makabig ba lang nga isa, matsyag mo nga, duga mo kaya nga ka budlay, no? Dugi na kagot mo ikaw mismo, dugi na kagot mo imo sinitutunlan, no? Amo nang feeling mo sa imo tutunlan, isa ina ka makabig na ito yung upper respiratory tract infection. Nga klase iya sang virus ina tungod, no? Tungod sa virus o kung tungod man sa bacteria. Ano gani ang himuon mala na naton? Kinahanglan mo lang dugay-dugay inom tubig, likaw gid sa tama ka cold, ka-gargle lang gid ikaw. Mugmug ikaw sa makahambal neton labaab, no? Malabaab nga tubig, butangan mo jutay asin sa aga, deson sa ugto tapos paniaga, deson sa gabi andes ka magtulog, amo lang na imo sinahimuon. Okay, tonsillitis, isa man. Magsiling nga tonsillitis, may inflammation sa atong tonsil, no? Hindi masiling nag-iban nga, yung tonsillitis, ya bala naghubag, hindi. Magsilingat tonsillitis, inflammation ina sang imo tonsil. Tanan kita may tonsil, di ba na? Tanan kita may tonsil. Once nga may ginabatsyag ikaw sa imo tonsil nga ari sa imo tutunlan, ang imo tutunlan makaangkon infection kag ina maglala na, amo nang ginatawag tonsillitis. Inflammation of your tonsils na diin inaara ina siya nahamtang sa likod sang aton tutunlan, amo ni tutunlan ta sa likod ya sina bapa mo ka doluki tuno bulan tutunlan mo daw ay pakita sa ilan di bala ara sa likod lang gid sang imo tutunlan nga ang imo tonsil daw duha na siya kabilog, di ba? Duha na dira siya kabilog, left and right sa idang ara sa likod, no? Ara na sa kon magnganga ang imo ba makita mo bisan magtang out ka bala nalantaw ka sa espiho, no? Sa mirror on the wall, na inganga mo tang out ka kag magdoko makita ang imo tonsil duwa na kag pum paghiyugihon mo ti ko makita mo na nga may nagaputi kag nagapula-pula siya ay tonsillitis. May tonsillitis ikaw nagahubag ang imo tonsil amo nagasakit itulon, kasakit ihambal kung kaisa ano pang nagasulod sa imo sina nga ulo or paminsaron ina tungod sa mga bacteria, no? Kag of course masami na mabatyagon gid sa mga kabataan sa panahon sa tig-ilinit na ang pagkaangkon sa tonsillitis. Kag abi ninyo malast ng tonsillitis 4 to 6 days. Na 4 to 6 days. Gani mga kabataan, kung sawayon ka mo ni mama, especially kung gapatial ka mo sa init, hampang-hampang for how many hours? No nga ra ka mo sa tama kainit, tapos malamalang inyo tutunlan, baw paghalong gid mga anak, mag-inom tubig, hinay-hinay lang. Hindi ang very, very cold nga may ice-ice pa. Kay nami gina sa tonsil, na? Ang laryngitis naman, bari kita sa ginatawag nga ENT, no? Eye, ears, nose, di ba? Throat na pagkadto sa atong tutunlan panaog sa idalom ang aton larynx na. So ang larynx naton kung may mga pagbag-o ina amo na siya nga maka-experience ka nga daw mapaos ko kagang akong tingog daw ka husky, di ba? Actually sang una sang huben pakita ko na guna sa ila maghalambal nga mga tingog bala nila ka mga husky, no? Kay nami pamatian kapin pang mga singer ang mga nagakanta nga husky ang tingog nakanami kay ka unique pang matian. Gali na actually
may ara iya iban inborn nila ina. May ara naman nga nagaka-develop ina sa ila tungod wala nila ginahalungan ang ila sini larynx na or masiling kita inang ang imo larynx kun nga ang naga-husky may inflammation man may diferensya ang imo vocal cord but siningon hindi normal ang imo vocal cord. Wow, amoy na siya nga naga-husky imo tingog kag daw masakit nga daw ginabudlayan ikaw ti kun maglala pagintindi nami mga symptoms sina sang laryngitis kun ubuhon ikaw dason hilanaton ka sipon na isa pa na kag amo na bala mabatyagan mo nga daw nagakapaos ka na. Ano dapat mo himuon? Inom ka lang damo tubig para hindi ikaw ma-dehydrate. Kaon ikaw sa mga syempre healthy nga mga foods. Mga foods bala nga rich in vitamins na para nga maaway niya ang kung ano man inang masakit sa imo tutunlan kag ginapabaskog ang imo sa ni immune system. Actually, sharing ma lang na siya, na? Sharing na siya pero sa tuod lang kaagi ko dianay di bala kaagi ko nga nadula akong tingog nan ina siya tungod man sang diferensya sa imo sini larynx dumduman ko na kay doktor somewhere sa mga Riverside nan nga espesyalista sa tutunlan ano man lang tungagin pangangaya man lang ko ginlantaw yang akon sini nga tonsil ginlantaw yung akong larynx tapos damay ginpaso lang to siya nan singko doktora papasok ang maluto na nga akong tutunlan relax ay kanami pala ka soft-spoken mga klase nga doktora nan aralan na sa ground floor da sang sang medical arts daw bila dugin paso lang to siya nagkupos aba wala gani bisan ka adla mababatyagan ako nga may sound na nga nagagwa pero syempre hinay-hinay lang amo na kinanglan dapat man maghalong no kag hindi lang siling kaon kailang sa mga masustansya nga pagkaon kinanglan mo man ang mag-exercise so sa mainit nga panahon tama gid kabudlay that's why mga dear halungan tagi nga to ni kaayong lawas ang inyo mga hypertensive na iton man nga mga kauturan ha ang inyo high blood pressure man was say high blood pressure o kon hypertension hypertensive kung ikaw ang may hypertension na ang hypertensive ginagamit ina para sa tawo nga naga-antos sa magtaas nga blood pressure na amo ina siyang pinagid kakilala nga traidor nga kaklase sang masakit di bala tandaan nyo gid na amo ina ang traidor nga klase sang balatian kung ikaw ang high blood isa masama kami isa ina ka masakit sa arteries di bala kag wala bulong pero masarangan ina nga kontrolon ara sa natungdan kung paano, di ba la? Man ang high blood pressure, isa ina sa tatlo ika mga major nga balatian nga masarangan naton kontrolon para hindi magresulta sa cardiovascular disease, may balatian sa corazon. Kag makalikaw man, no, malikawan mo man ang pagkaguba sang imo sa ni kidney, amo nang masiling naton bato, ang bato na hiligay nun. Ang English ang aton bato is kidney na kag siya magluwasan ang makaangkon ikaw dira problema sa imo kidney sa pila pagid nimo ka mga future or pala abuton pagid nga mga problema ti mga komplikasyon sina amo ang makaangkon sang komplikasyon sang pagka-hypertensive mo is your kidney and your heart failure. May posibilidad man nga maka-experience ikaw sa stroke kag ma-heart attack ikaw. Di ba ako sa mga hypertensive na ito nga mga kauturan, that's why nga hinay-hinay gid kag kinanglan matinlo gid permi ang aton sinidugo. Di ba la? Kinahanglan gid. Ano dapat himuon tawe? Para malikawan ang high blood pressure, kinanglan mag-lose weight ikaw. Amo nang pinaka-effective gid para ma-control mong imo blood pressure. Lose weight gid ikaw na exercise regularly. Kinanglan ang imo pagka-active dira pareho sang bisan magbike ka na lang hinay-hinay pagdalagan tindi na pwede pero walking pwede gid. Importante is
balhas ikaw. Lakat-lakat okay na ina. Hindi gani sa mga hypertensive na ito nga mga kautunan nga mga kababayan zumba-zumba. Baka nami lang kay di ko kumulong sao. Ginahagad ko na nila nga magupon. Tita Wilma, upod bala sa amon magsumba. Ay, hindi ko kumulong sao tabi, no? Ti kay ay lang kaguyog-guyog lawas okay lang na siya, no? Ti paano ka na bibalason? Kaya ang aton ti Ilya puro tuo, wala-wala do mo na bala na. Gusto ta magsaot pero saot wala sang gusto sa aton ti hina-relax na lang ta, na? Kag kinahanglan pagid mga anak, ara bala ay ho. Kung mag-exercise ka mga 30 to 30 seconds to 30 minutes to 60 seconds every day, 3 to 5 times. 3 to 5 days a week. No? 30 to 60 minutes every day, 3 to 5 days a week. Dako na nangabulig para sa imi kaayong lawas. Regular exercise, gid kinahanglan. Isa pa, kontrolon mo ang imo pagkaon sa mga maalat nga pagkaon. Once nga mataas ang imo blood pressure. Na importante gina. Bisan nga hambal mo pa nga, ay, damit gidya ikaon mo, di ba la? No, damit gidya ikaon, pero sa gihapon nami gidya kung kontrolon mo ang imo pagkaon. Ilabi na gid ang pagkaon sa mga fatty foods, ina pagkaon nga damo tambok, damo oil. Inang mga maalat nga mga pagkaon kag mga magtamis nga pagkaon, abaw makasindi kag makasilim mangindi ka, no? Pwede man na, pero gamay-gagmay lang, no? Piknit-piknit lang, mabulong lang balang nabatyagan mo nga pag-crave sa among mga pagkaon. Likawan man ang pagkaon, always sa mga fast food change. Ay, yung pagkaon, pero may change siya. Sa mga fast food chains, no? Or let's say, mahilig ka magkaon sa hagan-hagana, amat-amat kag dulaay na. Kag limitahan mo man ang pag-inom sa mga alcohol drinks, no? Inabalang mga makahulubog nga ilim nun. Kaya nga, sobre-sobre nga alcohol na kapataas ang inyong blood pressure. Makagidya, Tita Wilma. No? Makapataas gidya sa inyong blood pressure. Bisan ano nyo pa na nga deny. Ganilikawan nyo gid ang sobre-sobre nga pag-inom sina. Kag magkaon man kamo sa mga pagkaon nga rich in potassium na kinanglan pagkaon nga rich in potassium para sa inyo sini lawas. Very important gid na. Gani tubtub mahimo likawan na lang, di ba? Kag sa karon man nga panahon nga tama kainit, oy hindi pa na. Hindi pa na, no? Tama kainit ang heat stroke bala, no? Ang heat stroke isa man na sa mga masakit mo, no? Kag gulpiada man na. Mainit sa skin mo, pila na ka mga sintomas nga mabatyagan mo, init sa skin mo, tapos ining naga-dry, kag nagapula-pula, na, nagapalamula, na, kag matsyag mo, do hindi ka pa minsar mayo, na, duga sala-sala, kag nag-hallucinate ikaw, na, dason, feeling mo do ka-aggressive sa imo, kag kadali sa imo manginit dayon, dasig balang reaction sa imo, kag damo pagid. Isa sa simple nga pumaagi para nga malikawan ang heat stroke, lain, ginayang heat stroke yan, no? Pag-inom permi, mas samigin ka pag-inom sa tubig. Paglikaw sa mainit nga silag sang adlaw, kag hindi gid magpabilin or magtinil sa mga gutok bala, mga lugar. Na? Kay kabalugid kita, sa panahon nga nagalapta, ang masakit sa aton palibot, mas maayo gid nga handa kita kag maghalong. Gani, kung ikaw may ara ka nga daan nga ginaantos nga balatian, hinay-hinay gid, halong-halong gid. Kay importante ang aton ikaayong lawas. Kabay pa ha, sa informasyon nga inagato natag sa inyo, pila inaiyasang kinahanglan gid naton sa karon nga mainit ang panahon, especially kung ikaw may ginaantos nga balatian. Ang paghalong nakadepende sa aton man paghalong. Maproteksyonan ang aton sa ni ikaayong lawas. Kag syempre, alas 2:10 na ang mga produkto mananay sang Dr. Alfred's, no? Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangibahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano. Okay. Hi and hello. Anay sa ito nila mga naka-online. Sa mga naka-online na ito nila. Hi and hello. Happy Saturday sa inyo. Happy weekend sa inyo. Wow, hidlaw ta kay Sir Ederica Fort. Sir Ederica Fort, good afternoon. Salamat, Gid. Kamusta na ang biyahe? Bapa mo kay na bala. Good afternoon, Ma'am Wilma. A blessed weekend. Stay safe always. God bless you and more power to ARB from Ma'am Elizabeth Gamala. Kag Marjorie Ward. Hello, Tito We. Good evening. Yes, good afternoon to you, dear. Kay Marilo Trevilla Katinoy. Tito Wilma Sugaton kunugad. Good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man sa imo. Salamat sa dako-dako nga heart nga imo ginsend. Okay. Okay, Ma'am Connie Laparan, mamati ko horoscope. Okay, ahula talang ang aton sini horoscope dugay-dugay man. Maayong hapon, paliog lang kugwit asang akon bana nga nagapamatigid sa imo. Si Jimmy Morales ang Barangay Falisa. Salamat, Gid. Ang nagapatamyaw ang asawa niya nga si Juanita Morada. Salamat kay Tita Wilma. Yes, Juanita. Salamat pa na and good afternoon. Blessed good afternoon, Tita We. Shout out, Liwat. Sa kay tatay ko, Edison Gonzalez Senior, na? Kay Sir Edison Gonzalez Senior, hi and hello sa imo. Nagamonitor gid siya ko, no? Hambal ni Inda, hambal ni Marisol Gonzalez Turnea. Yes, thumbs up si Ma'am Ana. Thank you, Ma'am. Pamo ka na. Inom gid permi tubig kung sobra ang init. Correct.
correct. Ma'am Marjorie Ward. Correct gina. Muna nga ako ginambal sa ila. Tawi, good PM. Monitor lang ko, diri sa Quezon City. Puerti man di sa Luzon, tawi. Ano, puerti man to kuno ka init sa Luzon. Hambal ni Sir Armando Libuon. Ray Flores Baryoga, mayong hapon. Tita Wilma. Bow, Tita Wilma, speaking of Sudan. Amon diri Sudan, utan. Nga dagmay with gata. Nga may magungon. With matching prito nga uga. O sa pagkanamit ba? With matching prito nga uga. May mangga pa. Yeah, from Bebs Mangustan ginamo. Yes, kainday Jean. Kainday Jean is Sulgon. Yes, okay. So, may namit na ina. Ako paborito ko gina. Isa sa mga paborito ko ng inyo Sudan paniaga. No? Ang dagmay nga may gata, nga may bagungon. Julie Militado Patrimonio. Mayong hapon. Thanks, Gid, sa health tips. Yes, so welcome gid na. Fruits and green leafy vegetable is a healthy options. Yes, ma'am, ginatag ko na sa ila kaina, na. Thanks, Tita William, sa health tips mo. Damo gid ko bungang balhas tungod sa mainit nga panahon, ho. Ako ngani primero gamitan ko inang tayubong ginbutangan ko baby powder, no, daw hindi gid siya magparty anan. Ang sulfur, nagbakal ko sulfur nga habon. Then sulfur ointment. Okay. Ang perti nga kakatol, ginimnan ko sang for allergy ko nga bulong. Ate, nagtahaw gid siya. Ang mutugling katapat niya. Na Alex Cataluna. Na para layo sa high blood ko no ka. O inom gid permi tubig. Okay, kung tama, kainit. Pa-shout out action, Tita Wilma. Sa family Sinoro kag pamilya Pilar gapamatigid sa Action Radio. Okay. Akon amo man na gani gainom permi tubig kun sobrang init. Good for you, Sir Alex Catalonia. Miss Home Lumina, mayong hapon man. Kay Martin Aliling, salamat man kag maayong hapon. Salamat gid Action to West ang mga advices. Reminders. We always pray Action Tita Wilma for our safety. Thanks, God. Okay, Tita We, ari naman kami gihapon nagapamati sa Mycelen Homes. Kami ni Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer Cagrosita Villaruel. Via radio gihapon sila, Tita Wilma. Salamat, gid, and God bless you and your family. Virgil Pinda, mayong hapon. Salamat, gid. Dongdong. Sakto na. Dongdong Ilyot. Good afternoon. Tamyaw ko lang da. Mama Bibing, gapamatigid sa imo. Kag Ilyot family. Thank you. God bless. Sang nagligad, amuna sudan namon. Kaina, pinakbit, ambal ni Mama Ana Sinoro. Abe ka nami, gida. Okay, Ate Kim Eriman, may damogin niya salamat. Bag si Sir Alex Montesa, mayong hapon man. Mayong hapon sa imo, Sir Alex Montesa. Wow. Madam Eva Defensor, sangko. Hello. Bawhidlaw man taba. Kamusta ka na ka? Kamusta na ka mo ni Tutoy Chowell, na? Okay lang. Si Tawi okay lang di Kamusta lang sa bugos nga pamilya, Inday Eva? Inday Eva Defensor, sangko. Paamo kay Repalaw. Salamat, Gidbangs. Okay, siling ni Sir Alex Montesa, Tita Wilma, mayong hapon. Ari naman ko din, naga-monitor sa imo pod sa kaadlawan ko share done, Tita We. Sa nga aton programa na palihog man ko pag-wit sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, Document Mayo, sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jean Kiriligdon sa Phoenix, Arizona. Kay Sir Noel Amar. Ma'am Jean Officer, kag Sir Mileli Uligo, damo gid niya salamat sa liwat. Monitor sa Banwasang, Candoni, sa Candoni San Miguel. Salamat gid, sir, ha? Salamat gid. And happy birthday sa imo, Sir Alex Montesa. Okay, enough lang na, balikan talang ka mo naman dugay-dugay, ha?
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa. Ang mga lugar kay diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic siya rin lamang nahamteng sa Dalan Lexon at lapit iya sa Burgos Lacson na sa lakat sang panahon, isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat Tan ko dali aton sining text hotline. Good PM, Tita Wilma, greet ko lang family Rimundo Samson family sa Maaw, Bago. Kag sa GF ko kay Rose Raimundo. Kay Ray Flores ni gali Tita Asang Le Castiliana. Adlaw ginagapamati sa imo. Thanks, Gid 0542 and good afternoon. Okay, pakbit akong tita nga may ginamos about 3846. Actually, amo ginman na iyang original yan, no? Pakbit nga may ginamos. Mayong hapon, Tita Wet Roses ni
Roses ni taga-Maaw. Ginatamyaw ko lang si Tita Marilyn Salvino kag Tito Domingo Salvino kag Tita We. Ginatamyaw ko pagid baw. Ginatamyaw ko pagid si Nay Sita, kag Nay Alice gapamati gini sila sang ila horoscope. So, ginabantayan nila. Bisan may obra na sinaysita. Untatan niya na anay ang iya obra kag magpamati sang horoscope. Thanks, gid Tita Wet, 1246. Naysita, mayong hapon lang dira, ano? Sinaysita dira, mayong hapon lang. Okay, Kag sinay Alice, duhagid sila. Okay, let's 2:31 Action Radio, Philippine Standard Time. Ma-horoscope anay si Tita Wilma, ha? Okay, sa horoscope neton karon iya nga adlaw antes man manamyaw ko anay happy birthday. Okay, happy birthday. Happy birthday. Today, March 26, 2022. Kay Mama Melinda Perez, no? Mama Melinda Perez dira sa Mayla, Carlota City. Mama Melinda, happy birthday. Pila ng edad niya gani? 80, no? Happy 80th birthday. Wow, no? Happy 80th birthday sa imo Mama Melinda. Greetings coming from Gingging, na kay Gingging, kay Carmen, kay Tutoy James, kag sa bilog nga pamilya Perez, no? Happy birthday sa imo. Kag syempre, halin man kay Tita Wilma, kag sa bugos man nga pamilya sang Action Radio Bacolod. Bailan mo avid listener, maninamon sila dira sa Mayla, Carlota, di ba? Kag syempre, happy birthday man. Kay Sir Alex Montesa today. Sir Alex, happy birthday to you. Sa inyong mga celebrators namon, God bless, good health, and always be safe, and more blessings to come. Okay. Di ba horoscope na Tita We, ano? Horoscope. Paraya karon nga adlaw na. Siyempre sa horoscope karon nga weekend, karon nga Sabado, unahon nito ni zodiac sign nga Aries. Amo man ng zodiac signs ang eton nga mga celebrator. Sir Rufino Era Gabino, mayong hapon kay I am watching siya kuno. Ara na si Sir Rufino Gabino sa may Handumanan, di ba sir? Kay akon Helen, pa-shout out lang na kuno sa mga taga Dulidno. Okay, karon lang ng iban kay horoscope anay si Tita Wilma. Aries! Ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, mga Aries, ang sikreto mo sa horoscope. Ang sikreto nga wala pa sa timing, wala pa sa husto nga panahon para mabalaan sang iban, posible nga madiskubrihan karon iya nga adlaw, Aries. Gani kinanglan magpreparar ka kung may makadiskubre gid man sina, no? Kinanglan preparar kay nga bautakson gid ang imo sini katampad, ang imo honesty. Ang imo naman ginapaabot nga kwarta o kung bagay nga madugay mo nang ginahulat, do wala pag chance nga makaabot, do wala pag chance nga makaabot. More patience. Aries, tungod suno sa imo horoscope, na delay lang. Mas wanti mo nga mga numero 4, 9, 11, kag 36, Emerald Green is your lucky color. Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 tubtub Mayo 20. Ang mga Taurian karon nga adlaw very strong ang ila sini nga ESP o kung ang ila man extrasensory perception. Pero suno sa imo horoscope bala Taurus or sa inyo horoscope Taurus, sundan ninyo kung anong nabatsyagan ninyo today. Sundan ninyo kung anong panagupnop ninyo. Kinahanglan, makigbagay man kamo, na makigbagay lang man kamo, magluwas sa inyo puluyan, sa inyo ulubrahan, sa imo mga amigo, mga amiga, na kinahanglan gid. Importante ina. 4, 15, 29, kag 32 ang mga maswati ninyo nga numero Taurus. Lavender is your lucky color. Sa iluan neto ng mga Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, mas maayo maghulag kagilayon antes mangin ulihi ang tanan.
Ang mga hinakit nga nabatsyagan mo, mga gidyatawi or hinakit lang, no? Ang hinakit nga mabatsyagan mo, mabuslan ina sang kalipay karon nga adlaw. Di wow, di ba Gemini? Jess 22, 30 kag 34. Midnight blue is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ang mga Cancer, bodo ginaugyunan, gidya sang panahon ng inyo pagplano sang maayo nga pamaagi para man sa kaayuhan sang inyo kaugalingon. Pero, kung may plano, ikaw nga makig-date karon nga adlaw, do hindi ginagakabagay sa imo. Gani, relax ka lang, ha? Hindi ka na makig-date karon nga adlaw, ha? Yes! Cancer, mga maswerte mga numero 11, 19, 31 kag 38. Your lucky color is blue. Sa mga Leo naman, mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Abi bala ninyo mga Leo, may ara chance or kahigayunan nga mapadevelop pa more pa ninyo, no? Ang inyo sitwasyon kung kwartang pagamahambalan, no? Manindugan ka sa kaugalingon mo. Tungod importante ina. Kag kinahanglan tagaan mo man importansya ang panahon. Mga Leo, maswati ninyo nga numero 9, 36, 39, kag 42. Mustard yellow is your lucky color. Okay. Mayong hapon danay kay akon Helen sa liwat. Sa mga tricycle drivers nga suki sang kape, sang kapihan ni June Make Cafe. May kapihan gali dira. So salamat kid sa aton dira mga tricycle drivers. Good afternoon ba mayo lang pagigop-higop sa mainit nga kafe. Ano sa may kapihan ni June Make. Okay? Mayong hapon, aksyon, Tito Wilma, monitor lang gid kami di palihog lang tamyaw kay Maxi Amejo Jr. sang Initaw Mizamis Rusi Branch. Initaw Mizamis Rusi Branch. Mayong hapon, Manjo, salamat gid kay Ma'am Diding Alohamiento. Mayong hapon kuno Tito Wilma. Yes, salamat gid. Mga rich na di sa mga rich na tuod ka siling ni Mama Ana. Mga rich na sila di sa La Carlota, mga Perez, close friend. Tuod ka. Gingging. Kabati ka sa hambal ni Mama Ana, sinuro mga rich kuno mga Perez dira sa La Carlota. Ay nga mga anak ka mo. Abita to, may harap at nabilin. Relax, anay. Na Virgo, sa mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, pamati maayong imo sa ni horoscope. Karon niya nga adlaw. Damo kasing dapat himuon, no? Damo kasing dapat himuon, pero ang kagamusang pensar mo among makahatag sa imo sang sala, kay nagasala-sala ka kung anong imo unahon, abi ginhawa anay sang madalom dira. Abi mag-relax ka anay para nga matigayon mo ang tanan para mangin happy ang tanan. Kag yes, labi mamas pagidi nga mag-aayo kung suportahan sang imo pamilya, of course. Basta sa kayuhan, ang pamilya mag-suporta again. 8, 12, 36, kag 41, mga maswerte mga numero, Virgo, Aquamarine is your lucky color. Una pa lang inagabahin sa itong mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Relax lang kasi Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili. Okay, sa mga naka-online da sa liwat, Ana. Miss Margie Hanivan family, thank you. Good afternoon. Salamat gid sa inyo. Ara man dagali si Tuto Kurt, Nathaniel De La Torre. Good afternoon, Tito We. Monitor lang. Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Madamo gid nga salamat. Ara sila ba? Salamat gid sa inyo ha. Kag ako ni Helen sa gihapon. Monitor lang kami tamyaw Maxi. Yes, Donna Ina.
sa mga nag-heart like naman sa aton. Salamat gid sa mga nag-like kag mga nag-share sayang This Is My Life. Nami pagikon hindi lang This Is My Life ang inyo i-share, no? Tanan nga programa sa Action Radio Bacolod, i-share nyo para makalabot man sa inyo mga pamilya nga atubala sa layo nga lugar kag ma-share pagid nila sa iban pagid nga nagakahidlaw sa ila pamilya diri sa Pilipinas. Jervy kahuyong, ang mga namala dito no? Kay Jervy Kahuyong, mayong hapon sa imo. Kay Antonio Beronio, yes, mayong hapon, Tony. Kay Felicidad Perez, kagali, mayong hapon lang dira sa imo. Felicidad Perez, good afternoon. Batian mo itong hambali mamana si Noro. Nga tagala Carlota mine. Evelyn Martinez, no? Evelyn Martinez, Lynn, mayong hapon. Kamusta lang dira? Kay Ruchel Fulgencio Susana. Kay Ray Flores Baryoga, good afternoon. Kay Tarik Antupina, mayong hapon man kay madamo nga salamat. Marilet Revilla Catinoy, kay Andrio Villar. Hello. Apa mo ka na? Hello. Apa. Kamusta lang dira kag mayong hapon? Edward Tahunes, mayong hapon lang dira sa imo. Kay Cindy Aros Isparas, na? Cindy Aros Isparas, salamat kag mayong hapon. Good afternoon lang kay Tita Wilma, na? Kay Diding Aluhamianto Yazdanay, na kay Jerlita Dimoto, kay Marjo Arneo, kay Fernie Spaniola, good afternoon man, kay Martin Aliling, Mark Andre Hungko Gamboa, good afternoon, kay Edmar Kilitar, kay Rose Escorte. Sa inyo mayong hapon lang dira, no? Sa liwat dira sa mga pamilya Haniva, no? Kay Julie, kay Margie, sa inyo tanandara. Kamusta lang, ana? Okay, abalikan lang na ni Tita Wilma dugay-dugay man ang iton sini mga greetings pag may time ha. Gani relax lang ka mo dira. Ay ara gali si Miss Jane Hildore Concepcion, Miss Candido Hildore. Miss Jane Candido Hildore, pasensya gen. Dira sa may sumuag. Salamat gen. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang Dayon si Tita Wilma. Alas 2:47 na. Ricky Calves, good afternoon. Sila niya happy listening sa Calves family. Good noon, Tita Wilma, watching live. Pa-shout out Ira and Jum Jum. Thanks, good faith, joy. Na? Businesswoman ay si Gingging Bala Action, Tita Wilma. Salamat for the information. Maayong hapon, Tita Wilma. Monitor lang ako diri. Sa Makiling family, sa nini sa may pakol na mayong hapon ano naman ining CRO GRO pakol sorry gin Miss Akon Helen di ko magets but anyway dira sa may pakol sa Makiling family na alas 2:48 action Radio Philippine Standard Time bungo kapanyag Tito Anthony, buway kapag kapanyaga, kapangagda pa saya panyaga, na? Tito, way monitor, kaon, tas andiya, wow, na my favorite gin ina siya, pero kamal-mahal pa na subong, well, from time to time, gabakal gid kita ka magkaon man sina. Anyway, thank you gid, Tito Anthony, na? Anthony Jones Habino, baga pamati, man ko no si Manangya, Maya-maya. Isa ka na maya-maya or maya-maya pa? Sorry, but anyway, thank you, Ged. Okay, padayunon kag tapusan tang nabilin ang mga zodiac sign. Kadto nakita sa Libra, ma? Ang Libra, amoy ning mga nataw dira Setyembre 24 to Oktubre 23. Wow, ang mga Libra karon nga adlaw wala problema sa ila love life. Oh, good for you. Nice to hear, na? Pero maghalong sa pagpabutyag sang imo hinanakit. Kay base magaluntad ang di paghangpanay. So, pangalihid ang nagkaghinay-hinay lang bala kung pwede ka makakambya o kung hindi. Ha, Libra? Mas wati mo nga numero 7, 12, 34, kag 40. Orange is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, sunod sa imo horoscope, magtuon ka man bis sa paghatag desisyon, inang sigurado ba lang nga desisyon, wala atras abante, baba mo kaya na. Pero Scorpio, mo nang hambal sang Libra. Mo nang hambal sang imo zodiac sign. Gamiton mo man ang imo kaugalingon nga mga idea para nga mapakita mong imo ginaangkon nga ikasanang. 3, 7, 19, kag 38, yellow is your lucky color. Sa mga Sagittarius, yes, mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, hindi nagkakabagay sa imo sa karon ang pagbiyahe. Gani, kung pwede pa lang magpa-relax ka lang danay na. Hindi nagkakabagay ang panahon sa karon sa imo pagbiyahe. Likawan na
likawan mo gid anay nga masiling ka magambol ka sa pagpasimpalad. No. Halong kagid sa mga tao iya nga mga na manug intulin, manug patalang, manang manug into. But in short, just si 8:21 kag 39 mga masuwati nga numero. Light green is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn naman dira, Disyembre 22, Enero 19. Capricorn, isa kaabyan nga Capricorn man, amo maghahatag sang bulig sa imo, ma-extend siya help for you, no? Dako man ang kahigayunan nga masulbar ang problema sa kwarta. 12, 14, 24, kag 39, ang mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color, Capricorn. Aquarius, ang mga Aquarius naman ni Enero 20 to Pebrero 18 ba. Mangin maswati ka Aquarius sa imo pagatukuron nga negosyo kung may ara gid man, kag kung may ara gid man, kag ready na ang tanan, umpisahi sa gilayon. Magtrabaho ikaw or mag-obra ka lang sang hipos. Kag kinahanglan ipakita kag kag padayunon mo man ang imo pagka mapinasensyahon. 5, 11, 22, kag 34 mga maswerte nga numero. Violet is your lucky color. Yes, kada po sa neto nga zodiac sign, Pisces. Ang mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Ara sa bahin mo ang kaayuhan. Konpinansya ang paghahambalan. Ba, tunaan mo man ang imo desisyon nga dapat tungdan, kag dapat mo himuon, pero maghalo pa nikaw sa mga salakyan, ina suno sa imo zodiac sign. 13, 24, 33, kag 39. Your lucky color is jade green. So, nabatian natin tag sa zodiac sign para man sa ito na tag sa ka-horoscope iya karon nga hapon. Mapadayon gihapon sa Tita Wilma. Gingging Villanueva or Villanueva na utod lang na. From Pulupandan ni Ma'am, live mo. Live mo na gingging ni gingging, salamat gid and good afternoon sa imo na kung sino man dirang upod mo, salamat gid na businesswoman, salamat gid ato pag gid Armando Gabang mayong hapon Tito we monitor lang ko diri, salamat gid kay Sir Ricky Calves, happy listening Calves family, thank you gid monitor man kami diri sa Kaliling Kawayan, tamyaw ko lang pamilya sa barangay na pamilya ko sa may barangay RSB La Carlotes City. Pamilya Himotaya nga always man ga monitor sa inyo program. Stay safe and God bless from Maria Leia Bantayan. Jubel Ginggaray Deghiya. Watching live here. Mayong hapon. Sorry gid sir ha. But anyway, thank you so much. Alas 2:53 ay may gamay pa ko di nga i-share man sa inyo sini nga hapon. Gamay lang na siya pero mapuslan labi na sa mga medyo mahina-hina na ang memorya na may lipat-lipat mamay sini ano to gani man mga lut anay sa ulo mga ano man di bala especially kung mga nagaedad ka na kay ara ginaiya kabahin ginaiya sang inyo pag-edad di bala so may gamay lang ko nga i-share kung anong nami kaunon para sa aton sini brain, di ba? Food for the brain and memory na nami gini sa aton utok kag sa aton memorya. Oy, ang mga matambok nga isda, mani kag olive oil, pwede yan manami sa aton, na pagkaon nimo sa matambok nga isda pareho sang sardinas, tuna, ang tamban tuloy ba mackerel kag salmon salmon kung sa iton sa Ilunggo pa sa Hiligay noon pwede nga makamentinar sang aton maayo nga memorya na kay may omega-3 fatty acids na siya nga makita man sa mga matambok nga isda. Ano pagid
green leafy vegetables or green vegetables, parehas broccoli. Ang tangkong naapos lang na iya. Spinach pwede man na alugbati, di ba? Kamote, strawberry, kag iban pa gid nga pagkaon nga rich in vitamin C and vitamin E. Eh di wow. Ang broccoli medyo mahal-mahal. Sa ari na lang tadi sa mga green vegetables na tangkong, spinach, kamote, strawberry, kag iban pa nga pagkaon. Kay nga mga pagkaon, ang mga pagkaon nga ni nagaangkon sang antioxidants, makabuligid sa pag-away sa mga free radicals nga pwede nga maghalit sa aton utok. Ha? So, nadiskubrihan naman nga ang pagkaon sang rich sa vitamin C kag vitamin E, posible nga makapaganhagan, makabuhin sang peligro sang Alzheimer's disease. Aba. Ano pag Tita Wilma? Ha? Pagkaon sang mga matagas, mga foods, vegetables, nga may mataas iya nga flavonoids, pareho sing tea. Ang tea, ang apple, mansanas, orange, ang suha or calamansi, repolyo, aho, sibuyas bombay, kamatis, peas, kag beans. Nami, kay nga nadiskubrihan sa isa man kapag tuon, ngang pagkaon sang prutas kag utan, makapabuhin, makapaganhagan sa pagkaguba sang utok kag sang pagkaulianon sang aton mga young ones. Pamilya, kabataan kag mga apo, tandaan nyo ina para sa inyo lola kag lolo. Ano pag Tita Wilma? Powder? Ano nga klaseng powder? Ako bala primero, hindi ko ni magkaon sang curry powder na mo. Pero may nabalaan talaga nga mahilig siya kag paborito yagid ang chicken curry na, di ba? Ang curry powder kag turmeric na kay isa gini masilin na to nagapangunan ni siya iyang sangkap sang curry powder in ang turmeric nga nagaangkon sang curcumin kay man sa pagtuon abi ninyo mga palangga ang mga tagpalamatin diskubrihan sa isa ka pagtuon nga ang curcumin isa sa very effective nga antioxidants kag anti-inflammatory tuod na siya that's why ako ka-adjust na gakaon na ko na may pagtuon man nga nagasiling nga posible mas nga nag-function ang aton sini-brain or aton utok kon permi kita magkaon sina. Okay? Tawe, please tamyaw man sa mga anak ko. Roslyn Bison, upod sa ila mga customer, pamati samtang nagapamahaw sa ila snack house sa may Purok Luok, Calatrava. Salamat kita we halong. Wow, dire sa snack house ni Roslyn Bison. Wow. Enjoy lang ka mo samtang nagapamahaw dira. Okay? Balikan ko nga akong ginadiscuss. Tandaan lang ginaton mga palangga na ito ng mga tagpalamati. Tandaan lang ginaton, no? Ang reminders lang git sa aton is hagan-haganon, buhinan naton ang mga pagkaon nga nagaangkon sang mataas nga saturated fats, trans fats, kag cholesterol. Makuha na ito na sa mga tambok sang karne, na margarine, kag mga processed foods. So, likaw-likaw. If not likaw, hagan-hagan, hinay-hinay, until nga madula sa ito na. Kag isa pagid ang mga pagkaon naman, nga rich iya sa sugar, may posibilidad gina makapadugang isang peligro sa type 2 diabetes. Ang type 2 diabetes isa ay nakakondisyon nga posible makapadevelop sang 4 times nga peligro sa masakit nga Alzheimer's disease. Nga magpalibog kita sina, why not? Abi nga ari lang kita diri iya sa maayo para sa aton ikaayong lawas. Di ba la? Ay, nga magagay. Yakon sa bagay, Tita Wilma, hindi man na iya, hindi abi na malikawan, ti anhon tabi abi. Abi pa mo ka na bala, no? Tita We, tamyaw ko lang di kapitbahay ko, nagapamati sa program mo Nelson Malbay, nga nagatamyaw. Ang nagatamyaw Yolanda Pasamante 0197. Imponto Listres Action Radio Philippine Standard Time.
It's 3 p.m. Oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spre. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. So, nabatian naton, ang aton sini 3 o'clock prayer. Kag salamat gid sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Dire kay Sir Ipe, kag kay Ma'am Jo, Ma'am Katar, good afternoon. Thank you so much gid sa inyo. And of course, dire man kay Ma'am Melchurita Ferrer, no? Salamat man sa inyo. Kag mayong hapon man kay Manang Perla, kay Inday May, kay nung Jolly Tinero Senior, dira sa may tugis sa Pontevedra, kag sa San Juan, sa mga Monte Castro family. Salamat kid. Kay Nina Guardamo, kag kay May sang East Homes 4, Barangay Mansilingan, salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag syempre dire sa may Camp Amber, Don Salvador Benedicto, kay Virginia Manihable, may damo gid nga salamat. Syempre raman si Tay Avelino kag si Inday Sandra Tiglay dire sa may Phase 1 sa Country Homes sa Estefania. Inday Norma Rosales mayong hapon kay Inday Grace dira, and of course kay Inday Sally Sausa. Kamusta ka mo dira sa Talisay? Ay, Inday Sally Sausa, kay Tutukian, and of course kay Bebe Roston. Thank you, gid kay Nunoy. Salamat. Tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa This Is My Life. Ang iton Bible verse of the day, halin sa Titus chapter 2, verse 11 and 12. For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions, and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age. I can't say goodbye. Sa liwat, may damogin nga salamat. Inday Sharon Padillan family, good afternoon. Thank you, Ken. Happy weekend sa inyo. Sa Lunas na naman kita mag-openinay. And happy Sunday and happy family day para buwan. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action anti-oxidant.